The Father, Son, the Son, to the Holy Spirit. Lord, good morning sa siningatiun. Nagkapangayo kami gito patawaran sa nimo namon mga sala sa imo sa adlaw-adlaw at nanlod. Kag sa mga tao nakasamang ginapasensya. Lord, sa siningatiun, Lord, taga-blessing, Lord, ang mga tao kapakita sa kwarta sa siningatiun, Lord God. Ang mga driver nga biya siningatiun, kabay kamatag sa ambulansya sa ila nga pagpuli nila karon sila balay ng Ginoo, ma-reach nila ang akilasan sa lakyan kag may sobra kag magamit sila ilang panimalay taga kondisyon sa siningation ang mga salakyan nga biyahe siningation kabay kag mabubo sa tanang grasya paghidayat ang kalinong during the time nga nag-arriving sila sa tunga sandalan Ginoo kag nagatransaksyon sa mga kliyente der Ginoo kabay paghidayat ang kalinong sila Ginoo kag sumong mga usang barko siningation nagabiyahe siningation palayo sa katalagman iblis mo sila Lord ipalayo sa katalagman hindi ka makaabot sila nga kaladtuan sabi na kita mga barko sa Pilipinas pakadto sa abroad Ginoo kabay pa kasi pansaon ang pagkadto ni balik dito nila Ginoo pag-abot nila kapag balik naman nila sa Pilipinas Ginoo pakadlaw ikaw makasibaan sound sa mga eroplano nga lupad sa ningation isa may aksidente Ginoo pero sige apon ako nagapangamuyo Ginoo sa tanan nga mga eroplano nga biyahe sa ningation ipalayo sa katalagman sa hindi tay condition agent motor na tayo sa kondisyon ka makasipan sound ang pagbalik sa mga eroplano o sa mga helicopter nga lupad sa nation mga salakyan sa mga military ikaw magaproteksyon gikan sa talagman gikan sa babaw dira Ginoo masyado ka delikado sa sitwasyon dira sa babaw pero sige apon kami Ginoo nagalaom kag gatuo maginong kasalakay da sa imo Ginoo ikaw magaproteksyon sila Ginoo gikan sa paglupad nila kapag balik naman nila Ginoo sila makakapo sila mga barracks Ginoo sa sinimation mga fireman ipalay mo sa talagman ito bilog nga kalibutan mga fireman din sa Bacolod City Negros Occidental bilog nga kalibutan Ginoo ikaw magaproteksyon ikaw sa talagman sa aksidente yung the time nag-aaway sila sa kalayo Ginoo kag makabalik man sila si pansound ang ila sa ila mga post sila mga sa ila Ginoo nga ginhalinan nga mga opisina Ginoo kabay kag mahatag Ginoo sa mga lawas Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan sa mga fireman nga bilog nga kalibutan Bacolod City Negros Occidental Region 6 kag sa National Office kag sa bilog nga kalibutan subong Ginoo kani ikaw gid makahatag sa mga lawas Ginoo sa tag sa mga Bureau of Fire Protection sa bilog nga kalibutan makahatag sa mga lawas labi na gid kami Ginoo tagaay kami sa pagtuo sa dako Ginoo kag sining Ginoo iblis na tanang nga pangumas sa siningation Ginoo nga tagaay sa maayo nga lawas kag ang ila panimalay si pansound sa paghalin nila ka mabalikan na ila pamilya si pansound sige apon kag tagaay sa sang dugang nga kusog sa pagtanom sang mga tanan-tanan mga kararuton sa sini mga tinion kag tagaay pagkikusog kabakod at tanan nga bata kapuway sa siningation halayuan ay sa mga katalagman sa hindi sa mga balatian Ginoo na dugay-dugay mag-abri klase Ginoo ginatubya ko sa imo Ginoo iblis Ginoo mga President Marcos kag si Vice President Sara Duterte including sa mga congressman at sa mga senador Ginoo sang layi na nagahimo sang layi kung paano maka bulig sa mga Pilipino nga subong nga siyado ko puraot ko pagkapigado nga puno sang problema at tanan-tanan nga mga Pilipino o tanan nga mga tao gatubang sa tanan nga problema subong nga tion Ginoo kani gatugyang inamo simo ikaw nga bubo sang blessing katawhayan kag kalinong sila panimalay sa Bureau of Fire Protection Bacolod City ikaw mga protection sila panimalay sa tanan nga mga Bureau of Fire Protection sa adlaw-adlaw ka tanan kanday Sir Stephen nga tanang official ikaw mga sipan sound kag sa tanan mga benepisyo sa government employee kabay na Ginoo magainabot na Ginoo kag pagtuo namon simo matudto dalin sa among yatag ipusuon kag ginatugyan namon sino Ginoo sa sini nga mga tiyon adlaw sa Domingo kabay adto kami sa simbahan ikaw magaprotek sa among gikan sa talagman sa kinti sa adlaw-adlaw nga tanan kay ikaw mabless sa sini kagahon sa amon nga pagpangamuyo sa bugos nga makatawhan sa bilog nga kalibutan ikaw Ginoo magabless sila sa adlaw-adlaw nga tanan kag hatag ang tanan-tanan mga blessing sila labi na gid Ginoo pagbag-o kag pag-isa sa pagpangamuyo sa pagsalig sa imo nga ikaw Ginoo bala nga Ginoo hanin sa una hasta subong at tanan namong pangamuyo kang amat mo Ginoo sa bat Ginoo ganing itugyan namo sa sining adlaw iblis kami Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan ipagidait hatag sa amon kalnong sa tagsa panimalay sa mga pamilya nga nagaginamo sa sining ation ipaluntad ang kalino katawhayan tagpadali Ginoo sa mga anghel nga magabulig dira Ginoo kag magapangin babaw Ginoong imo balaan nga kahom dira Ginoo sa mga gamo nga mga lugar Ginoo lagi nagisumok sa mga nasyon nga sa gira kabay ikaw mga paluntad sang kalinong Ginoo
sa ila Ginoo, kag madula na Ginoo ang gamo Ginoo, tungod ikaw na nagapatunga Ginoo, gasalig kami nga wala sa imposible sa imo sa babaw sa kalibutan. Mayroon na siya nga gusto Ginoo maging himbabaw sa sini nga kalibutan, pero Ginoo pa maklata sa ginahimo nga hindi amo Ginoo. Kabalo kami wala imposible sa imo. Ang pagtuga mo diri sa tao sa ibabaw sa kalibutan, mga pangabuhi sang isakto kag sa maayo nga paagi kag wala sang gamo. Kani katugyan namo si mo Ginoo, nga hindi pagatuguti Ginoo imo kaaway nga mga pinipit naman sa bilog nga kalibutan. Lord, kabay pa ikaw mahatag sa mo sa proteksyon sa adlaw-adlaw nga tanan nga magabakod ang amon pagtuo sa imo, nga ikaw tuo kaming ikaw makabulong sa tanan ng mga blatian na batyag namo sa tanan nga problema namon, nga ikaw maka-answer o makasabat sa tanan nga problema na nabatyag namon. Labi na gid kung isa sa mga ara kami sa anday sa problema. Lord, hindi gid pagtuguti sige hapon Lord. May mga tao pa nga maghikog nga tungod na ginluhog asa mo sa imong blood nga dugo, nga naluwas na sila kabay pa nga sige hapon ang drugs hindi magapangibabaw sa bilog nga kalibutan, makita solusyon ng amon pong sa Pilipinas nga nasuloy madula gid kag ang matanam nga tao sa dalom sina magabalik sa pagtuo sa imo kay ikaw gid Ginoo ang balaan ni Ginoo halin sa una hasta subong ako nagatuo pagi sa paghatag mo sa akon sa 3 ka kabuhi nga ang tanang kong ipangamuyo sa vlog video magin kita sa iban nga tao kag mabatian ang amon ginapangamuyo subong ina ilong ginamon para matagid ini Ginoo kag kabay ikaw gid magabubo sa tanan-tanan nga mga grasya sa amo sa tag sa Pilipino sa sini nga adlaw sa pagtuo sa imo ang tanan mga tawo nga problema ginatugyan ko sa imo ikaw mga hatag sa kusog kabakod sa tanan nga problema abot la kabuhi nga malampuasan nila ang mga tao nga gaginamo sa ila panimalay ikaw gid magapaluntad kalinong katawhayan sa sini mga tinion Ginoo gabayan ng mga salakyan palayo sa talagman sa aksidente kag makasip-an sound kag ikaw sa mga gamod sa mga dalan kabay pa nga ikaw magasip-an sound sa tanang ilang mga engine o motor la kag makondisyon ang salakyan kag matawag sa lakay dira masip-an sound gid Ginoo gid gid Ginoo kami Ginoo perfect nga kuha sa tanan nga problema sa kalibutan gid pangamuyo namo si mo Ginoo magabalik lang kami Ginoo sa pagtuo sa imo kag pagbulig Ginoo sa tanan mga tawo amon nga bululigan sa amon nga vlog video ini Ginoo kanay ikaw magapangamayo sini 3 times a day maka-prayer na kami aga ug to kagabi kag magahugot ang amon pagsalig sa imo kay ikaw gid ang balaan nga Ginoo nga hindi na mo nabalaan kung ano pa ang mga trials kabot sa sini nga kalibutan ang amon ang Ginoo magabakod la kami sa pagtuo sa imo kay ikaw lang ang balaan nga Ginoo halin sa una sa subong nga tion iblis ang tanan nga tawo gapadulong sa sini nga tion sa mga simbahan dugay-dugay palayo sa talagman sa hindi kondisyon masalakan matawag sa kay sa masalakan palayo sa talagman sa aksidente to avoid accident during the time the arriving to all vehicles nga going to church so Lord God so please me to God to protect to it's of one of na mga tao nga nagasakay sa mga salakyan nga nagalakat sa mga dalan nga malapit lang sa mga simbahan ikaw gid mahatag kusog kabakod kag kabay pag Ginoo gitog yang si mga preacher except sa mga pare Ginoo nga tutuodon gid nila Ginoo ang pagtudlo sang imo nga pulong nga tutuod nga makilala sa tanan nilang membro mga tawo nga sila gid ang guide nagatudlo nga kung paano magapalapit ang mga tao sa imo Ginoo kabay pag Ginoo nga mo vlog video magapamayuhon mi ni Ginoo nga in spite nga hindi pa kami na-honor sa YouTube o nakilala pero siga po nagapadayon pre video kami agod makabulig sa bilog nga kalibutan ginatan ng mga Pilipino dira Ginoo sa abroad ipalayo sa katalagman sa kitim jud datara sa mga presuan kabay makagawa na sila makabalik na sila sa pamilya tekso makakol na sila pamilya Ginoo kabalo kami Ginoo nga kung isa Ginoo kadamo gid sa mga Pilipino Ginoo ka biktima dira tungod sila mga amo makabalaan jote nga sa laor ano pa nga mga pabangod sang amo para sila mapriso or ano pa Ginoo kabubugatan sila nga obra balo kami kabudlay mangita sang obra sa abroad tanan nga kabugatan sang obra imo gid sugata Ginoo kani ginatugan namo si mo pagbulig mo dira Ginoo sa tanang mga Pilipino dira sa abroad nga ikaw magapakamayo masip-an sound sa ilang pagpangabuhi dila tungod nagapangabuhi sila sa pagpangita sa ilang kinawala o pa agud makabulig diri sa ilang mga pamilya sa pungsod sa Pilipinas gani ibuligi gid ang bugos nga nasyon hindi lang tanan ang mga Pilipino nga siningation ang trials ginabot sa kalibutan gabulupok ng mga bulkan
nga hindi naman mabalaan, may bagyo nga pinakakusog nga so hindi naman mabatyagan, pero gusto mong mabatyagan na namon kag may ara earthquake nga do kadali lang pero kadako sa mga damages tungod sa gulpyada ng kakusog ang earthquake. So ay natanan mga bagay ginatugyan namon si mong jud tay maabot na ang mga disaster kabay magabakod ng amon pagtindog kapag tuo kapag salig sa imo nga hindi kami magaratol mag-abot ina nga mga trial sa amon kabuhi tulad dir sa paglupok sa bulkan na kanaw ng tanan kinulbaan tungod kay basi maglupok isa na ang paglupok ino kag magwa ng tanan nga mga bato nga nagainit dir ang mga dalag ko kagagmay kag sa mga laba nga nagainit ang mga duta dir nga perti ka init hali sa sulod sa ang bulkan mismo maga damage sa ang tanan nga pumuluyo nga maagyan niya madabot ya pero sige hapon tungod nagapangamuyo kami sige hapon singaw lang ang na patyagan namo sa bulkan sang kanlaon diri ang aso lang gumuha kag ang laba nag-spread out lang sa jutay lang mga natanan ng mga buko sa Bacolod City nakadabot diri sa pagpanmaho sang sulfur o asupre pero sa gihapon pasalamat kami way nagdugay way nagdabot sa kauras o nagdugay nga makahalit sa mga tawo kadali lang Ginoo pag dasong inadlaw gumawa naman ang laba pero sa gihapon salamat kami nga dala nag-agi sa suba nagin-agyan lang wala ini naglapta sa bugos nga Negros Occidental gani ginatugyan namo salamat kami sa imong Ginoo nga ka Japon nga nagapamati sa tanan nga panguyo so tanan nga tawo ako ni panguyong gala o ako sa sining mati niyon ay mong sabton sa isakto nga pagi kag sa isakto nga mga oras gulat kami kung saan mo sabton pero importante nakabulig kami sa amon pariyo sa pagpangamuyo sa bilog nga mga tawo nga kalibutan sa pagdepensa sa amon na pong sa pagbulig sa amon nga National Government Philippines Ginoo President Ramos kag Vice President Sergio Duterte sa including pala sa mga senador kasi iban pa nga mga staff dire sa Malacanang bisan paano makabuli kami sila sa pagpangamuyo ako doon dapat himuon ini tanang ginapangayo ganamon sa ngalan ni Jesus in Jesus name amen and amen. God bless you and good morning shout out all viewers my YouTube channels and subscribers in my YouTube channels and new subscribers and new friend. Thank you very much for watching my YouTube channel. God bless you and good morning. Ang Ginoo magaupod sa inyo sa silingation ka magapayo sa inyo bugos nga adlaw. God bless you. Good morning.